Isa lamang ini sa mga kwarto nga may theme diri sa isa ka resort diri sa may Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ato ni diskubriyon ko din ini sa sini naman nga episode. Diri sa Don Salvador Benedicto, may isa ka resort nga Pinasahi. Pinasahi ang shape sa iyang swimming pool, pinasahi man ang shape kag theme sang kada cottage nga sigurado ikalingaw sang mga kabataan kag pati na kids at heart. May matahog nga view sang kabukiran, may mabugnaw nga dapya sang hangin. May camping ground, may mini chapel kag mayara sang function hall. Ini ang Camp Anver sa Barangay Kumaliskis sa Banwa sang Don Salvador Benedicto sa Negros Occidental. Mga isa ka oras ka drive halin sa Bacolod City, malabot ang Camp Anver. Yara man ini sa Google Maps. Malabot sa mga salakyan kag mayara sa parking spaces. May malapad nga garden ang among resort. Bago gid lang nahuman ang mini chapel na ideal para sa gusto mag-garden wedding. Mayara man ini sa malapad nga function hall nga pwede magamit for reception. May mga rooms, mga pang-overnight nga nagkalain-lain ang mga theme. For example, ang ini nga tiny house o kunang A-type nga balay, good for 5 persons at 3,600. Kung sumahon mo, mga 720 pesos per head ang iguan. Kag sa kada exceeding person, may additional fee lang nga 150 pesos. May beds sa idalom, may ara man sa attic sa ibabaw kag may banyo. Sino naman bala magpensar nga ang ini nga barrel, kwarto man gali, good for 2 at 1,000 pesos. Wala lang galing sa kaugalingon nga banyo pero may mga banyo sa gwa. Sa ibabaw sa sini nga barrel, amo ang slide sa swimming pool. Pagsaka mo sa slide sang pool, diri mo ma-appreciate ang view sang bukid kag ang shape sa swimming pool nga gitara. Istorya sang owner nga si Juna Manihable Jones, music lover ang ilang nga amay. Gani, napensaran niya nga tagaan siya sang tribute pinaagi sa pagpatukod sang swimming pool nga gitara ang shape. May mga bunsod nga theme nga mga rooms ukon bungyod nga 1,000 pesos good for 2. May ara man sang family room nga good for 4 persons kag family cottage nga sarang maka-accommodate sang 12 persons for 5,600 pesos. Pero kung gusto mo mag-tent, pwede man. May camping ground sila for campers. Bring your tent, kag 150 pesos per head ang bayad, dala na dira ang swimming mo. Kag may campfire pa, nga amo ang ginakalingaw sa mga bisita. Kung weekends, kadamo sa nagakadto diri ang iban, mga taga Negros Oriental pa. Si taga kadto diri? Taga Bacolod, San Carlos, Mag-isado, Magite. Basta sa dali na sa Negros.
May mga taga-dumay kaya tigalabot pa di taga San Carlos, tigalabot pa di. May mga foreigner, mga kadto. Pwede makadala sa imong kaugalingon nga pagkaon, pwede man mag-order sa ilang nga kantin. Pinasahi naman nga experience ang gina-offer sang resort para sa mga kabataan nga sigurado maga-enjoy diri. Para sa iban, ang gitara ang isa lamang ka-shape sa swimming pool, pero para sa tag-iya sa sininga resort, ang gitara ang simbolo sang legasiya nga ginbiling sang iya nga amay sa iya. Para updated ka sa mga episode sa Tripping Dinuming, i-follow ang mga Facebook page o YouTube channel Digicast Negros. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldong, ini ang Tripping Dinuming!